Serbisyo Publiko. Aksyon na Radio Philippines Standard Time las 4:52. Afternoon edition. Action Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:53 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon na naman. Tara nato sa mga aksyon Luzon, Visayas kag Mindanao. Din mga bahin sa kalibutan basta nakatsyon na nakamonitor. Dari sa inyo sa mga estasyonan DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Inyo pala tunturan aksyon reports after edition Lunes tubtob Sabado. Alas 4:30 tubtob alas 6 ang gabi. Isa ka oras kag 30 minutos naman kapag lambada naton sang mga nagarinong kadol nga mga balita nga dalon sa atos nga mga action unit reporters. Yari kita sa Pizza Otsura sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Matawhay pa sa don kag dunya ang sitwasyon sang kalabanan nga mga ka-aksyon naton subong. Tangod bisan na Martes, hindi Sabado, hindi man Domingo. Pero wala sang klase online, waay sang anuman nga aktibidad sa mga bulutuan kung eskwelahan, pampubliko kung pribado man. Ag wala man sang obra, wala sang trabaho ang mga opisyal kay empleyado sang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ang rason sa mga maka-aksyon bago ng Disyembre 8 kada tuig ginakabig gini nga special non-working holiday? December 29, 2017, sang si Presidente Rodrigo Duterte nagperma sang Akta Republika 10966. Ngamo ini ang nagadeklarar sang kadapit sa 8 sang Disyembre sa kada tuig nga special non-working holiday. Buot sa ringon maka-aksyon ika-3 na ining tuig nga dumdum kita sang special non-working holiday sa pizza nga Disyembre 8, December 8. Special non-working holiday sa bilog gini nga pungsod sang Pilipinas. Agod kumemorahon mag-aksyon ang feast sang Immaculate Conception of Mary. Ang ginakilala mag-aksyon nga principal patroness sang pungsod sang Pilipinas. Ginasaulog ang pagbisita sang Archangel Gabriel sa Virgin Mary. Ang tuyo sa pagbisita ni Gabriel Makaakson agod pabalon, i-anunso kay Virgin Mary nga siya ang mangin isa na kailoy. Mangin mother na siya, mangin iloy na sa ni Jesus. Sa magkabig-kabig mag-aksyon nga balaan ini nga adlaw, taran-taran kita dapat nga mag-ampo kag magpangamuyo sa atos sa mahal nga magkako para malawas hindi lamang atos sa nga lawas kundi malawas ang atos sa nga pungsod kag kapatid bugos nga kalibutan
sa anuman nga kapahamakan. Inabi na ang subong nga ginalokdo sa gihapon nga krisis sang COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 4:57 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat in advance sa mga nagabalitoro sa ato sa ring live stream. Mga kaaksyon naton, mga live streamers. Gabalitoro sa ato sa ring Facebook Live. Sa gabalitoro mandara sa YouTube mga kaaksyon. Amaning bisan din man ka mga bahin sang kalibutan basta mayara ka mo sang internet connection. International networking na connection maka-action. Sunod lang, log in lang sa ato sa nga Facebook Live Action Radio Bacolod. Oy, malapit na lang. May nabili na gid lamang maka-action nga 17 ka adlaw December 25 na. Aga pula-pula naman ang numero sa kalendaryo nga December 25. Katapusan nga Biyernes sa bulan sang Disyembre ina maka-aksyon sang subo nga 2020. Ikapat ina nga Biyernes sang bulan sang Disyembre. Ang klase sa mga bulutuan sa pampubliko man kon pribado ay temprano pa ang Christmas break maka-aksyon, no? Sa December 11 o kon 12. Ti December 11 amo nang ulihing aktibidad o kon online class o kon pag amat-amat na pasa sa maging ansiran gin pilapan ginansiran or ginsabat nga module ang eskwela sa buong ginikanan hindi kay estudyante. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano mga dapat nato sa pagkatutukan ng mga balita o nakita sa balita lokal. Unahon ta maka-aksyon ang istorya Taytay. Taytay nga amuning aton nalagyan para ang biyahe. Ang ato sa nga pagpangalakaton mga madasig kag mahapos. Unahon ta diri sa Bacolod. Taytay sa Lacson Street Extension. Ginatawag maka-aksyon nga Taytay Magsungay. Anong natabo sa Taytay Magsungay? Inagurahan sa buong lamang hapon. Mayor Bing Linardia nagpanguna sa inaugurasyon. Ginpatahom kag ginpasangkad. Bot sa lingon hindi ni bag-ong nga Taytay. O kon sa mga gamit gin-repair. Widening rehabilitation. Ginpatahom, ginpasangkad. Taytay nga alagyan pakadto sa alihis Morsia nga dalan. Ang original nga steel bridge kuno ginidisan sang 4 ka lane nga concrete bridge. Lapad no, 4 ka lane. Mayara sang drainage installation. May sidewalks pa. May giman Taytay may sidewalks no, may alagyan sang tabobla. Kag mayara sa ginatawag nga river riprap para sa flood control mitigation. Wow, ano? Ay, moderno, high-tech nga sa isang Taytay. O galing, amo ding proyekto maka-aksyon nga damo sa mga tao. Saka naman ang kilay. Uy nga, bangod sa ilagi na siling mahal nga gasto. Ang iba nagasiling maka-aksyon nga basi may ara na naman kuno. Uy, may ara sang ano? Ambot ko na nung ara. Sa mga nagapabangkot dira kon pilang bilis ang sining proyekto sang sining Taytay maka-aksyon. Ang Halandomon Tower kundi pila 4.8 umamo na sa milyon. Ining Taytay mga ka-aksyon ang bilis ni mga 70 million ka pesos. What? 70 million pesos gani. 70 milyones ka pesos balor sang sining proyekto. Oh no!
Magluwas sa siring nga tayo maka-aksyon nga pinatahom kagin pala sangkad gin palapad. Mayara sang pagpalapad pa sa nga dalan pakadto sa Magsaysay Avenue. Gina siling maka-aksyon nga major infra projects nga ang kwarta. Naging gasto halin sa loan sang syudad sa Development Bank of the Philippines. Hindi giba malikawan sa isa ka lugar, isa ka probinsya, syudad o konbanwa nga mag-loan sa bangko mga ka-aksyon. Kinamatarong sang kada LGU ang pag-loan sa bangko. Pwede na sila pero kung may ara marang sa nagakaigo nga pondo na pwede magasto nga ipaagit ang inabi sa loan. Di siguro may napainan may na preparahan ng iban nga pondo sa iban man nga proyekto. Siyempre basta proyekto maka-aksyon sang gobyerno, nag-agis ina sa ginatawag nga public bidding. Kung bidding, siyempre magadaog dira maka-aksyon nga kontraktor, amo nang may pinakabarato kag nubo nga presyo. Kung barato kag nubo, anong lauman sa proyekto man? Pag-on o kon di kalidad. Ay kung tao magkatuno basta barato gani maka-aksyon, pigaw-pigaw man ang kalidad sa proyekto mo na. 70 million pesos pag-on guro na niya. Ano maka-aksyon ang lauman sa proyekto? Siyempre magkabenepisyo kaya damo-damo man sa nag-aagi na nga mga salakyan kag mga tao. Sa sarang area maka-aksyon, extension ina sandalan sa Lacson. Kung way ka makatoltol, dire ka mo agi sa Lacson ho. Ang Lacson, isa sa mga national highways sa syudad sa nga Bacolod. Dire ka mo halin sa may Burgos Lacson, diretsohan nyo na, diretso lang ka mo. Ara na sa punta maka-aksyon before ka maglabay sa dalan kung nagapasunod din na sa dalan sang Barangay Alihis, Bacolod City. Medyo na punta-punta ini sa ayon mo. Amo na sang punta nga bahin sa nga dalan sa Lacson. May taytay na da ka mga maagyan subong. Ang istorya taytay na sa Bacolod kuno sa onti madamo sa mga lugar nga dapat butangan man sa taytay. Damo man gani isang dalan nga dapat na kayuhon kag simintuhon. Hindi kay buho-buhuan kag kakason ang simento nga bayo pa. Nabi tani ining dalan nga way bala simento ining duta pa mo ng simentohon. Hindi kayang semento nga okay pa. I-chog-chog-chog. Sang equipment kay ginasiling ko no way nakabuhi. Ang isa nga lifespan tapos na. Dali sa una mo ginapermi nga katabo dali sa ato sa Pilipinas. Kung na proyekto sa nga gobyerno ang paghahambalan. Oy, hindi lamang maka-aksyon diri sa Bacolod City. Isa pa ka istorya taytay. This time sa kaduhaan, Cadiz City naman. Ang proyekto nga madugay na nga nahuman, formal na nga gintugyan sa lokal nga gobyerno sang syudad. Ang turnover ginpatigayon paagi sa Tiglikom sang Departamento Pang-Agrikultura William Dar. Mayor Escalante aton balikan. Kahapon way tani sa malabot kamantik kadamo sa mga balita naton gitutukan. Pero sining ko pa subungan ko ni. Subong adlaw ni kay timing gid kay sigurado tapos na ni ang pag-turnover sang sining proyekto dira sa syudad sang Cadiz maka-aksyon. Nagabot giman si Agriculture Secretary William Dar. Ari pa sa diri sa may syudad sa Bacolod. Ay damo siya sang ginkantuan kagin pang turnover nga mga proyekto, programa, ayuda sa mga dapat tatagan sang bulig. Ano ba lang benepisyo sa ning taytay? Kag may pasalig ba lang good news si Dar sa mga taga-syudad sang Cadiz, dugay-dugay, Balonta Live. Sa nga pala tuntunan Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagid ang iban nga balita sa lokal? Nag-timing man ho, may nasyonal ko, pero nahon taning lokal ho. SP sa Bacolod na bato na ang pangabay. Sang mga firecracker vendors nga magbaligya palupok karon nga holiday season. Tekon basihan ta maka-aksyon sa Bacolod nga level.
Way mangguro rason nga punggan tani sa pagbaligya ini mga negosyante sang fireworks kag firecrackers kay gin kapitalan Manila ni. Tilaban-laban tugutan ni sila sa pagbaligya. Ang problema mo ni sa balita nasyonal maka-aksyon daw hindi ni mayong balita para sa firecrackers industry. Mga nagbaligya ako negosyante sa industriya sang firecracker ginabisuhan. Ano ang abiso sa ila? Pangita-ngita na kamo sang iban nga alternative livelihood opportunities. Anong bot sa lingon sari pangita na kamo sa iban nga obra. Hindi kamo maghala katutok sang saring pagbaligya nyo sa nga fireworks kag firecrackers. Amat-amat na kamo pangita sa iban nga trabaho kay mismo si Presidente Rodrigo Duterte nag-anunsyo sang tuyo o kon plano nga pagpatuman sa nga total ban sa fireworks kag firecrackers sa selebrasyon sang New Year. Adios adorada gid. Subo nga balita ho. Bangod kun ba dayon maka-aksyon ang plano nga total ban. Wala gid sang lupok nga mabatian. Si Presidential Spokesperson na Harry Roque, subject ni subong si Roque sa investigasyon. Duha sila ni Senador Manny Pacquiao sa social distancing nga isyu tumala si isa ka lugar to. Kinatapos ako ng investigation, dali maka-aksyon sang gintukod nga team of investigators. Di ang nag-investigar, taga-gobyerno man eh. Ang ginaimbestigahan nila, ara mas gobyerno. Anong lauman, taliman? Una sa balita, una sa aksyon. Alang-alang Manila na nga patungan sang penalidad o kompresohon si Presidential Spokesperson Roque kag si Manny Pacquiao. Ang ginakuno magkandidato presidente sa Pilipinas, prisohon mo. Ang tagpababa sa nga presidente, prisohon mo. Hindi man na sila guro pagprisohon kung pananglit ng mapamatudan nga mayara sang violation sa health kaga safety protocol. Social distancing, klarong-klaro to. Nga violation to maka-aksyon kay kit-ikit ko tama mga tao nagtalalambong mo. Sa mga amo sa nga bagay maka-aksyon ng mga tao, hindi mo ni mabasol nga man. Kung sikat ang isa ka personalidad nga magbisita sa isa ka lugar, may pagka-artista, ang tao madugog kinaya bata tigulang tambok ni Juan, laon balo patigan ni binayaan. Di bla madugog kinaya sa Iloilo to may issue man to action nga nanimtan man sa mga tao ang ginatawag social distancing. Sino nagkadto to? Si nagligad nga mga bidulan. Nagkadto to si Atong Ang. Ano si Atong Ang daw? Di man artista. O galing ang upod ni Atong Ang si Inday Gretchen. Di si Gretchen ang ging dugukan to. Malikanta ang palayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque maka-aksyon nagsiling sa nga nagligad nga adlaw si Presidente Duterte nagmuno na nga luyag sinido milian ang tanan nga sahi sang palupok kag fireworks tibot silingon humalin sa Watusi pakadto sa Superlulo kag Kamar. Plano pa man lang ni protiko na ko palang taon maka-aksyon basta si Presidente Rodrigo Duterte nga ang statement niya daw ay man sang malapakan nga pariho niya nga opisyal sa gobyerno ti gakatabo gid laban-laban gid maka-aksyon ti laban-laban ng pagsaulog sang New Year sa December 31 tubtob Enero 1 mangin malinong ang hambal pa ni Roque mas maayo mas maayo maka-aksyon nga abanse ang ila sa nga pag-anunsyo agad maka-preparar na ang mga nagaobra sa industriya sang palupok, tag-iya ka man o kontrabahante ka man. Matamat na kuno pangita sa iban nga obra. Obra nga sarang makuwartahan.
Ang tinaga ni Roque diri maka-aksyon Absolute Firecracker Ban. Damo na sang tuig maka-aksyon nga naglalabay. Damo naman sang gobyerno ang nagplano sang total ban sa palupok sa kada pagsaulog sang bag-ong tuig. Bangod sa peligro nga tugahon sini sa lawas ang tao. Pero hasta lang sa plano, may restriction kag may limitation. Sa una ka pinagusto lang nga hala ka palupok, dibla, tisubong nagligad ya. Pagsulog naton sa nga 2020, New Year 2020, mayara sang designation area. Pero wag man to tanto implementar gid sang stricto kay manti kada balay bantayan mo. Hindi nito yung punggan yang kada balay nga magsindi sang palupok. Pero basta mayara sang designation area. Di subong nga pang gobyerno ni Duterte mag-aksyon. Daw laban-laban gid ni ang total ban. Bugto ang horangos ni. Labog ulo sang pato magamos ni. Una sa balita, una sa aksyon. 5:13 aksyon Radio Philippine Standard Time. Tiyempo naton sa sunod sa nga bakulod makanay-kanay no. Ngara tayo maka-aksyon nga nagatupa ang dabo-dabo kag tulo-talithi. Dala ka mo proteksyon sa inyo sa nga lawas. Ay inyo sa dila halungay nga di mabasa. Ay dila ay inyo sa alimpuduhan, tingkoy, agtang, yubon-yubunan nga di matuluan sang ulan. Ay kadalikado subong sang tiyempo. Lasing ko 14 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa ring patrol maka-aksyon, arang ato sa ring patrol dira sa genmuno naton nga Taytay. Taytay magsungay. Aber na nung sitwasyon dira subong. Daw kadamo ko kilala nga tao mo sa picture nga padala ni Aksyon Jan Diaz diyo. Damo sa mga tao harap prote social distancing man. Taon-tahom tay-tay ko makita naton mo. Abay na no sitwasyon dara subong Aksyon Jan sa report please kaman kamusta subong da? Aksyon mga bago ginamang natapos ang programa sa nagkipatigayang inauguration sa widening kag rehabilitation sa Lacson Street. Topo diri ang Magsungay Bridge amo ni sa boundary Action Mart sa Barangay Elisa kag Barangay Singkang Airport. Pero ining area mismo is particularly sakop sang Barangay Singkang Airport. Ining Taytay sa tulmaka aksyon mangibok kasi sa publiko karon nga adlaw no. Kagakuan aton abis ng statement si Mayor Bing Lunardia may kaangtanan siya ni kaya may mga action mar may mga pagpatag diri sila kay kabalo kita naman damo gid no ang nagpamangko may kaangtanan sa sining area gid mismo nga nangin ang ining budget actually is 70 million pesos. 70 million pesos action mar ang presyo sinidri rason kon nga damo ang nagapamangkot na kang tanakon sa diin kita anong component sining Taytay mismo kaya naging pagpat naman no aksyon na Mardon ni Mayor Bing Lunardia Tapos sa Aksyon Jan, tapos na inauguration? Yes, actually ari ba na si Mayor Bing and of course ini under the construction ng Silver Dragon action kung makita nato na sitwasyon diri matapos sining inaugurasyon pagabuksan na sa publiko no ining Taytay kaga at least maganhagan ang traffic situation sa may area sang Araneta kag even diri sa area sang Lacson man pa magsaysay Lacson bisan pa sa may circumferential road action mo kay 4 lanes na ni siya madumduman sa una 2 lanes lamang siya kag daw himo pa sa steel action Marlon, no? Dari Aksyon Jan maagi sa likod sang BCPO headquarters, amo na siya? Yes. Ang building na nga white ang kolor, ano na sa nga building man? Sa unhan? Yan ka New Bridge Electrical Enterprise. Okay. Oo. Kag sa Pau de Arco na bala? Palusot tigto. Sige, oo. Dari na siya. Okay, amo ni. Mayor, ngayong hapon. Ngayon, clarification sa gyapon, no, madamo na pamangkot, 70 million pesos. Di ba, it's composed of 6 major components. 69 actually. No? Okay. Ang 6 million is the budget.
The contract was something like 69. Mayor, other than anong pinaka-function, anong pinaka-mabulig, sini-epekto, impact sa Bacolod City of this particular bridge? Hindi matakos kung tanaon tagid. Ang Lacson Street nga daan is a very vital component of our traffic system. And Bacolod has registered 114,000 vehicles. Nga Bacolod, LTO lang na iya. Dugangan pa sa nagahalalin sa sur, halin sa norte. Can you imagine how many cars are there here? And with the population of 613,996, kada adlaw we grapple with traffic problems. But of course, the other side of that, whenever you see traffic problems, it means the city is progressing. Di ba? Kaya kung dinalangawan kita dire, that means wala na progress. I hope people also look at it that way. Okay, this project, di malisyahan naman as usual. Ibisan ano lang himuon na mo, ginhimo managapon nila. Kung nagambal siguro 30 million gamuhon managapon nila, di ba? But the step that 69 million, in the first place, may tay-tay na din ang una mo. Okay. So you had to take that away. It means cost. So nitaylo mo pa na. Then, inisang una, 2 lanes na niya. Di niya solid, niya subong na 4 lanes. Now, kung matanawin nyo, isaan nyo mismo, may riprap diri na tag 100 meters each side siguro. So, can you imagine how much it costs? Then, on top of that, may drainage ni. Kagula labot may drainage, may bago nga dalan nga 4 lanes. Okay. Ini partial because maayo pang existing nga simento, wala yung guba. Pero, dili lang nga portion, dutay lang. Up to magsaysay, 4 lanes na subong. First time na 4 lanes. So, ang epekto, dako na iya nga bagay. Kag wala labot siya, naabrihan naman namo ng saysay, kapiyak pagig nga 4 lanes, pagig liwat, nga sa una 2 lanes. So, nagligwan ng tanan. That's the most that we can do as of the moment. And so this will serve all the south side of Bacolod. Kag, because even here within Bacolod City mismo, proper, dako na nga bagay sa mga tao nga palibot rin. Mayor, before I comment, kung saan ni gani, ginsugdan ang project kag pila ka bulan bago matapos? Nalipat na ko gani kung saan ni tugod, but nag-slow down din maginis ang jutay sa pandemic. Everything actually, gamo mga ibang pag project niya, nag-slow down, di ba? Admittedly. You know, hindi man ito pwede nga magsulong sa mutong mga tayon. May anong directive mo sa kapulisan, especially in terms of traffic situation? So, ang bitaw is supposed to be dynamic. So, they know this already. And naghambal lang ko kay CD Placido, kaya gusto ko lang ma-emphasize nga usaron din sa gusto. So, this traffic flow here as smooth as can be. And at the same time, there used to be illegal structures here. So we do not want that to recur here. So this has been cleared and it will be, we would like to maintain it that way. So all the way nito sa pila na meters, siguro mga 500 meters, siguro niya, halindari at sa pan, half a kilometer siguro. And then, Mayor, you mentioned kanina, Simo's speech, na may good news coming from the Senate, particularly from Senator Mig Zubiri, for the groundbreaking of a new project. Yes, ang museum. It's like not museum is not coliseum, or vice versa. But iniya funded ni totally by the national government. Permisan ni Mig Zubiri kag nabidding na ni, may contractor na ni, and it is going to happen. That dream of having our own museum, kag ang gusto ni Senator Migs niya, iconic So I've seen the design, the original design, and I'm sure it will be a standout. It will be a tourist attraction for sure. How much yan ngayon? Ang iyang initial is 163 million. And I was told by DPWH nga, the following year, dugangan pa rin na 50 million.
plus. So, 200, if you follow that means 213 million. Okay. Pero may pag iba niyo project for Bacolod City na initiate or na plano na? COA, ang Coliseum is side by side na sila kag isang museum. Before I forgot, Mayor, nagsabaran ko ang Okay. plantado ina-rehabilitate. Matakto ko niya gani from here. Oo. Sige. Action. Marlon, nabatian si Mayor Big Leonardian regarding this one. No, sa may Bacolod City Public there's may inauguration. Yang sa plaza nga ina, kwarta na halin sa Department of Budget and Management. Kay sa bilog ng Pilipinas na nagtag ina sila budget para sa mga open spaces. So specifically para na sa open spaces. So may ibang pagiging ang project sa Rizal Park, sa NOHS, sa highway sa kay sa NCC. May kwarta nga para sina. In fact, may pag-abot ng latest nga kwarta ng mga sobrang 20 milyones. Din ayok po si Secretary Bisado, si Secretary Wendell Bisado ng DBM, kung pwede naman usar pang COVID. Kaya ari sa ako ng text yan nga hindi pwede. Okay. So, palihog lang kay ang may mga tao ang nagpatalang sa atong pumuluyo. Klaro na iya nga para lang gid na sa open spaces. So, ina sa plaza na budget na. Kaya that has been contracted, I think, before pa the election. Yes. Nag-slow down na tungkol sa COVID, pero ang kwartas na iya, wala pa COVID, ara na na. Silang budget ng Kung, plaza? kung magreklamo sila, si ulit ang kwartas sa national. Silang budget, Mayor, ng plaza? Action na mga nabatian si Bacolod City Mayor Evelo Leonardia, may kaangtanan siling mga plano, mga proyekto dari, especially ining natapos kinamang inauguration. So, but siling on right after the program, pagabuksan nila dari ang taytay na sa mga motorista magtrabaho sa mga inalauman epekto siling mga nakanakay ang sitwasyon sa traffic sa area sa Araneta, particularly na sa may Golden Field sa Magsaysay Araneta Action Mark, kay ang ibang masalakyan, labi na ang may mga ruta nga naandan na diri nagalabay sa may Lacson Extension, hindi sa magpagutok pa sa may Araneta Action Mark. Ang dugang pagkaroon ay lakit na ang direktiba sa Bacolod City Police Office, sa Bacolod Traffic Authority Office, kag ang pila ka mga law enforcement unit nga ipahamtang diri man mismo sa may dalan Lacson Extension pagpapili ng trapiko, papatian sa tabag-aksyon diri sa Gapon sa pila ka mga public affairs program sa Action Radyo Bacolod. Rekta diri sa patrol, live report gikan sa may area sa Magsungay Bridge sa sakop sang barangay Singkang Airport sa Radyo Bacolod. Ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat aksyon John. Tidugay-dugay maka-aksyon buksan na pwede na nga malabayan. Ang inang ginpatahom, ginpasangkad nga taytay magsungay dara sa Lacson Extension. Namanuhan man ni Mayor Bing ang pagpatahom sa Plaza Publica sa sudad sa Bacolod. Kung magtahom ko tani ang Plaza Publica, mas matahom pagid kung way sa naga-standby dara nga mga alsa palda. ITC alkaline nga vitamin Magkakalapit man o
Okay, ato sa mga live streamers. Okay. Alex Fuentes. VJL Hongko Limbo online ko subong dari sa Regent Alhis, Bacolod City. Good afternoon, salamat. Si Yvonne Boyser, good afternoon. Aksa Marlon, Dan Sharing, salamat Yvonne. Alex Fuentes, Ambalya, mayong hapon Sir Mar, kag happy Tuesday si Emo Sir, be safe, salamat. Inday Blaza, mayong hapon, Alex Fuentes. Christmas time is here, hambal ni Alex. Palihog ko bi Action Marlon, hinubaya ang ginhambal sang Mayor Bing, VJL Hongko Limbo. Okay, bago lang interview ta. Salamat VJL. Si SJ Gangi, good afternoon Action Marlon, kamusta lang dara sa family ko? Sa Jugs Cafe Food House. La Carlota, keep safe, God bless. Watching from Switzerland. Damol snow dari, now super cold. Wow, hambal ni SJ Gangi. Okay. Cold sila to. Approve, Alex Fuentes. Anthony Jones, Avilio, Siblano, good afternoon, Aksamar. Martin Aliling, good afternoon, watching from Imos, Cavite. Ashley Joy Ann M. Langga. Nami isang yang ngalan ba? Langga, oh. Mayong hapon, Aksamarlon. Salamat, Ashley Joy. Si Kim Jong Siyong. Mayong hapon, Staran. Mila Gallego. Good afternoon, Axel Marlon. Mila Gallego, Progreso, Takuling. Live Kid Ko, nice your program. Salamat. Jocelyn Libon Dispoho, mayong hapon, Axel Marlon. Ara si Alex Montesa, maulanon mga programa. Okay, Alex Montesa. Jonah Felix, good PM, taran-taran from Kuwait. Si Bijan Peregrino, listening. Jose Marti Gustilo, kamusta lang dara ang pamilya ko sa Hacienda Talaban. Labi nagid sa akon sa nga tatay nga si Luis Gustilo dara sa Manapla and nagapangamusta ang isa nga anak nga si Jose Marti Gustilo gikan sa Carbona, Cavite. Si Jory M. Montiliano mayong hapon. Robert Castro, 70 milyon. Sos Maria Joseph Sabol naman, hambal ni Robert Castro. Victor Tugaf, good PM sa Marlon. Si Andrew Juanites, si Andrew Juanites. Wala na sa kapakulo, no? Di sa Kantuban. Christine Minyez Villalobos. May mga po nagsumar, monitor lang kami sa barangay Pandanon DSB. Si Lily King, hello. Hambalya, hi mo. Okay, hello. Francisca Puso Maderazo, LM Muhar. Si Bambi Serrano Defensor, mayong hapon. Monitor gid ko DS Home 3, Barangay Estefania, Defensor Serrano Family, God bless. Elizabeth Malaka Gamala, avid listeners, especially sa Malaka family, stay safe. Salamat. God bless and more power, ARB. Bong Tizo Arroyo, mayong hapon sa Marlon, watching live sa Barangay Takuling, Purok Violeta. Ang disco magtulog, open lang para makita talang kambal ni Bong. Alex Montesa, Marisi Nimani, si Rocky Salbarna, wala gani madokdok sa Subic. May penguin pa, Sir Marlon. Penguin sa Subic. Si Rocky. Eduardo Labayan Jr., good job, at least nagapaninguha. Hambal ni Sir Eduardo Labayan. Sa Marlon Palo Pokya nga galaday sang kagabihon, pyrotechnics okay lang, bugto gidaba nga burangos nila, wala income Luoy man sila, no? Kay negosyo na tani nila mo. Liberty Benitin Ubaldo, watching live from Mansilinga, salamat. Si Ma'am Eleanor Focoda, hambalya, congratulations. Ako Maldita, mayong hapon ng Marlon to all listener of Action Radio watching live here in Hong Kong. Hambalya, Halando Moon Bridge is falling down. Good work, good project. Lifespan pa sang Taytay Action dyan. Pila ka to nila daang pwede. Hambal ni Alex Montesa. Si SJ Gangi, good job, at least natapos na kagkadako sang dalan. Nice 4 ways, no? 4 lanes. Lapad-lapad gabang gaway. Salamat, Iban, balikan taraban tugadugay.
Las 5:35 aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga high blood sa mga diabetic aton masamigid na rekomendar. The City Hall importante ini mag-aksyon balantayan ang da subong hapon kay anunsyo ni Presidential spokesperson Harry Roque nagpalayag nagligad kunong adlaw si Presidente Duterte nga plano niya i-implementar ang total ban sa palupok sa bugos nga Pilipinas. Pero ang SP sa Bacolod nabato ng pangabay sa mga firecracker vendors nga magbaligya palupok karon nga holiday season. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale sa report na please come in. Action Mar, formal na nga nabaton sa sangguniang panglungsod ang pangabay sa mga firecrackers and pyrotechnics vendors association nga naga-inquire sa sangguniang panglungsod sa LGU sa Bacolod City kung balatugutan sila nga magbaligya sa palupok karon nga holiday season. Action Mar, yan ang confirm sa ato ni Vice Mayor Alcida Familiaran nga matapos kahapon nga adlaw Lunes pangyay ni pasulod sa sangguniang panglungsod kag buwas nga adlaw sa virtual session natala na ini nga pagtalakayon Action Mar. Pero sunod din kay Familiaran siya siniya nga pag-intend Action Mar wala man sang so far wala man sang pulisa o kon policy Action Mar nga ang pagpalupok ginadilian pa. So hambal rin ni Familiaran nga ang previous nga policy amo sa gihapon ang igapatuma. Pero sunod siya hindi niya luyag pagpangunahan ang sangguniang panglungsod kung ano ang ila sining mangin tikang aprobado bala o kung hindi ay magluwas sa pangabay sa mga negosyante sa palupok may raman sang request halin sa mga fruit vendors din sa mga syudad sa Bacolod nga nagapangabay man nga tugutan man sa Action Mar nga magbaligya dira sa area sang Dalan Gonzaga nga portion sa Bacolod City Public Plaza magbaligya sang prutas karon man nga holiday season. So buwas nga daw gina-expect man nga talakayon man ni sang sangguniang panglungsod magluwas sa Action Mar ikatatlo nga request ang maning request kasimbahan nga i-utilize man ang portion sang Dalan Rizal along sa gihapon dira sa may plaza sa subangan sang San Sebastian Cathedral nga kung mahimo tiyang simbahan usaro nila ang ila sining property karon man nga holiday season sa pagpatigayon sang Christmas Bazaar. Aring palayag ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Yan nagpadala sa akon sila, letter, and likewise ang mga food vendors mga occupy sa aton surroundings sa public plaza. So yesterday pinasulat ko to sa for consideration. Okay. Ang palupok kay Vice. Ito sunod man. Wala man sa prohibition. Wala man sa guidelines pa. Ang old guideline pwede. So, ayun yung process, Vice? Bali, kamo mahatag si Mayor or i-refer sa EOC para i-allow silang magbaligya ang fruit kay ang palupok? Well, kami ang sa public plaza, dira. Kami nahatag sa approval. Okay. Ang sa palupok kay Vice? Same thing kami man. So, bukas niyo siya i-deliberate? Yes, yeah. Oo. Pero ang sa fruit sa Vice, most likely. Sa nga interview kay Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran, so hindi pa na sigurado kung anong mangin resulta sa gila sining debate or deliberation kung bala approve or disapprove sa sangguniang panglungsod. Update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:40 aksyon Radio Philippine Standard Time tekon madayon ining ginaplano sa ato sa gobyerno nasyonal pagi sa kaya Presidente Rodrigo Duterte nga total ban sa pagpalupok sa sugalaw naton sa nga bag-ong tuig maka-aksyon man. Ano ayhan matabo ni hindi magbiya di ang malain nga espiritu sa Pilipinas. Kayang tinutuyo kabay sang pagpalupok ni isa sa mga tradisyon sang Pinoy sa pagsugalo sang bagong tuig amo ning pagpalupok kay ang pinaka-purpose tinutuyo sa kuno agod to tabugon ang dimalas tabugon ang laing nga espiritu te kun waay sang palupok
Ang lain nga spirito, Bilens Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:40 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige, stay healthy, live better ang pag-maintain ang healthy level. Pagkatapos ginamang sali. Okay, si Chloe de la Paz Lacson. Hambal ni SJ Yagangi, good job at least natapos, okay. Hambal ni Chloe de la Paz Lacson, good PM. Evelyn Pamuseno, mayong hapon. Action Marlon watching from Lower Bikutan, Taguig City. Veronica Santillan, Manukan, okay. Rose Guevara, hello. Christmas Ambalya. John Villarosa, hi Action Marlon, halong. Si Belen Lasaw, mayong hapon Action Marlon, greetings coming from Barangay Tangob. Si Belen Salaw, okay. Sang Barangay Tangob, tarang-tarang nga mga taga-Barangay Tangob dira. Good afternoon, kag happy listening. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pangbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig,
detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo. Ang oras ginadulong sa inyo Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nagaproblema, sila ginabatsyag sa Sobra 601 ka mga barangay diri sa probinsya sa Negros Occidental Action Mar, mayroon 205 ka mga barangay diri ang gindeklarar sa Philippine Drug Enforcement Agency nga drug cleared. Ining 205 ka mga barangay sa Negros Occidental pero sa Bacolod may ara man napulo diri Action Mar ka mga barangay sa syudad ang gindeklarar man nga drug free base sa datos ng PDEA 6. Butchering on 34.10% sa 601 mga barangay sa Negros Occidental ang ginpahayag nga hindi naapektado sa pagbaligya sang illegal nga droga as of November 12, 2020. Sa Bacolod naman Action Mar, may aras ng 16.39% o kung pulo out of 61 sa mga total barangay sa syudad ang gideklar man nga drug cleared. Sa bilog ng Western Visayas, may 3,222 na sa mga barangay nga gindeklara nga drug-free o kon 79.53% diri ang ginakabig nga wala na abi no sang o kon dinapektado sang transaksyon o kon illegal nga droga akson Marlon. Baytagi ka sa pato sa tuturan nga mga kaaksyon basta mo sa panyan po namin gid manhigop sang rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patala sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. si PNP Chief Police General Dibold Sinas makaaksyon sa mga adlaw nagsiling ining paggamit sa kapulisan sa ginatawag nga yantok amaning ratan sticks bla ay iban ginagamit ni sa pag-train hambang arnis yantok o kon ratan sticks hambal ni Sinas ang tinutuyo sa hindi kay gamiton para nga takdol magpanglampos sa mga quarantine violators kundi ang tinutuyo sa agad to nga ma-implementar mapatuman ang ginatawag nga social distancing. Kaya mo ni sigurong samtang ginauyatan ining ratan sticks mag-action amo na sa pulis blanao itakson no parang hasta kalanda muna ang gamiton nila ratan sticks mag-action hindi kay pang pakdol sa mga quarantine violators ang PNP Chief Police General Sinas amaning klaro ni Sinas sa press briefing ginpatagayon subong adlaw ang hambal pa ni Sinas mag-action subong ang kapulisan way panigawat sang ratan sticks may kabudlayan
Ang kapulisan mapilitan nga maghimo sa natawag nga direct contact sa isa ka persona nga iya sa sita o kung ginadakop sa quarantine violators. Siyempre, kung dakpon mong quarantine violator, mag-action dalaganan niya ka, paano madadakpan kung di mo palapitan? Ama ni isa sang pinagkatinutuyo ang bal ni Sinas. Pero ang balya pa mag-action ng ratan sticks. Pwede niya magamit kung mag-violente, mag-wild, magbato ang isa ka individual. Nag-resist sa pag-arrest. Siyempre, may rason eh. Alang-alang mapauna ka pa yaba. Si kung ang imo sining dalakpon bla, may ara sa ginabit-bit man sa likod bla. Hindi kay ratan sticks. Kundi stick sa barbecue. Kung inunahan niya pa ka, basta inando sa kabla. O galing kakadamo mga kaakson sang nagataas kilay naman siri. Eh siyempre kada pila-black pilog pulis naton diri sponsor Pilipinas. Then mo ni kwaon ang ratan sticks akong ginatawag na yantok. Di siyempre purchase nyo eh. Baklon nyo eh. Galing ko pa man ni Piho mag-action na. Plano pa pala ni, proposal pa pala ni PNP Chief Devold Zenas. Gina-encourage siya kunong ang himuon dari sa pulis sambal ni Sinas. Ayoon man lang ang isa ka persona akong individual. Agambalan nga, ma'am, social distancing tayo, ganito, para medyo hindi mag-inikitay. Ratan sticks ang gin-propose, kaya mahal ni Sinas, ubos ng mga baton. Ganun ka lang ito, mga baton. Hindi nga makita mo yung baton, lipot lang ko ng baton, mas maayong ratan sticks mag-action. Ay malaba-laba ini ang yang yanto kamal ni Sinas. Ang balya hindi niya po gamito na para nga magpamalbal kundi mapa-implementar sang insaktong social distancing. Alas 5:58. Basi pa lang ko mag-umbisa antes pag-umbisa sa ginatawag simbang gabi ang kapulisan mayara na sa ganuyatan ng mga ratan sticks o kunyantok bla. Sige, ibang nga balita ay tabalabutan. Tuto karon sa action firing line na. Last year, titubto pala sa 9 with action na Brian Mulden. Maga-surod na action na balita evening edition. Palagas lang din ang mga mensahe mag-action sa ato sa mga pagpangalaga. Leonisa Elban Buena, sign on to sign off ko sa Barangay 35. Kapamati man si friend ko, Edith Calves. God bless. Araman si Homa Lumina. Ima Alcuela Kelstrom. Watching live man gihapon from Sweden. Si Nonoy Arnel watching her sa La Castillana. Si Mayor Maymay ni Cordera sa La Castillana. Mayroon na sila yung pagmamati. Mayor Pedro Zayco sa Kabankalan kaga board member Jeffrey Tubon. Action reports after operation magabalik na naman buwas. Ibati ay kita karon sa action ay patrol. Alas 9:30 top to alas 11 sang gabi. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod Action Radio! Action!